Sa Bacolod, kag probensya sang Negros Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan, numero 1, Aksyon Balitang Bayan, numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast, Aksyon Balitang Bayan, numero 1, Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, alkalde sa Inigaran naghatag padya sa sinuman makatudlo sa suspek na nagpatay sa isa ka tricycle driver. Drivers kag operators sa Negros Occidental magapatigayon sa forum. Sa balita nasyonal, President-elect Marcos nakagasto sang 623 milyones pesos sa kampanya. Presidente Duterte nanawagan niya suportahan ang incoming Marcos administration. Maayong aga Bacolod, mga gabilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sir. This Good morning mga ka-aksyon. Happy Wednesday sa inyo mga ka-aksyon. Of course, June 8, 2022. Dali mga ka-aksyon na share ko lang ang amon niya live ni Action Boy. Ay, halala, ingili ako na monitor. Alright. Dito sa piyak. Okay, wait lang. Kay share tanay para damo ang kita gidya kag makalantaw no dali ang gid mga ka-aksyon ha, wait lang, pa-help na lang share, salamat. Okay, good morning kay Milili Oligo, maayong aga. Dennis Richard Tiboroma, good morning man. Kay Ronnie Kagalawan, good morning. Kay Miss Teresa Linaha Kayaw, good morning man sa imo. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo Tintin. Dra sa Maya Banwa sa nga Don Salvador Benedicto, mayong aga. Kamusta ang weather dra ninyo? For sure, super cold na naman. Kaya syempre, sa magsiling ka dan DSB, tugnaw-tugnaw, ganyan katama ya. Hindi man tugnaw-tugnaw, tugnaw lang. Binlan taman ang iba. Action boy, no? Na. Siling ko, Action boy. So, ano na mga ka-action? Morning, Snores. Yes, good morning, Action Boy. Kumusta ang, And I'm so proud of you. Kustang lagay natin? Okay lang, lagay pa rin. Lagay pa rin. Nakalagay ka na to bukas? Oh, nakalagay ka na bukas. Aray mo, yung man nakalagay bukas, man. Kaya, Kita kayo ta, boss, Action Boy, dito sa Mascom, nga ano Kasi day off ko, boss. Makakita matin ka man to bukas? Yes. Kamot ka attend to, la. Bako sa kupan ako da. Saan ako kamot? Kalain. Mayo, hindi ka kwan. Hindi, ano. Hindi Kayuha ka daan. gate crusher. Hindi ka, sure. Iya sang ano ganito, Mascom Society. Hindi. Iya ka, Mascom, ano. Mascom Society. Iya, gidya. Gin-invite lang ka. Sang, UNOR. Yes. Ay, Do gala night nila, do mga awarding sa mga Ikaw, gali may award ka to, gali. Mo gali may may hara. cash, mo bangot na rin may cash do ay. Taga, pangabudla. Ito isang cash pang hita. Mangita ka pa yung isang cash. Kalais. Masingin na taga ako award kinagatag mo ko cash. Buwi ko to kahatag. Uy. Hatag ka na, nubuwas na. Wala ka pa, kapakating-a ka pag mo, ya. May Kita nga. tagkyaw ka na po. Kita nga kasako, bro. Kasako. Ayaw mo na? Yes. Kasako. Sako sa nga kung ba ng negotiations and Collaborations. The vlogger ka ba? Oo. Ang negotiations gid. Oo. Kaya kagawalo ko gabi nga perting negotiate ang kagabi nga. Gani man tipo dili lang gina kay G mambal karon ba si Ari dibla karon si Miss Moriel kag mambal siya nga pwede nga Gcash. Hindi. Kalain.
Ay, mga negotiations nga bala kaya I'll tell you later sa mga Yes. You should tell me everything. ng mga negotiations that happened last night. Yeah. That's why nga nag-spend ko kunin ko sang time ko kay para sa inyo. Wow. Para ni sir sa mga mga teens. Dala ko parang yun sa mga tea. So, standby sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagtanyag sang padya ang alkalde sang Banwa sang Hinigaran sa makatudlo sa suspetsado nga nagpatay sa isa ka tricycle driver sa Barangay 1 sa mga Banwa sa itong Sabado, Hunyo 4. Sunod kay Mayor Nadi Arceo, 200,000 pesos ang padya nga ihatag sa makatudlo kung makakilala sa suspetsado nga nakasakay sa scooter nga itom. Pahayag pa ni Arceo, luyag niya matap na ang pinatsanay sa Banwa kag dapat nga hindi na maliwat pa. Sa karon may wala na sang persona nga nakahatag sa iya sang impormasyon apang hindi pa mahimo o palayag, bangon nagapadayon pa ang verification. Ginkumpirma naman sa alkalde nga ang ginpatay ang ginkaupod niya sa ginpatigan nga press conference ang bulan sa Abril. Angot sa ginpasaga ang kaso batok sa iya kasi utod nga inaligar, nagtiro sa magutod nga Mark Christian Salazar kag Lisa Celis sa tuong Disyembre 18, tuig 2021 sa Barangay 1 sa amuman nga Banwa. Nagapangabay man si Arceo sa publiko nga buligan ng gobyerno kag kapulisan nga masulbar ang kaso nga pagpatay sa Banwa sang Hinigaran. Ako mga kasimanwag, active dito sa inyo, nga buligan sa sulbar ng kaso, ang broadly na murder sa isa katao, nga away labot niya yung napatay ba, damo po siyang mahalikan. So, hindi na magsugot na mo ni matabo sa sulbar mo. So, active ko nga mag-cooperate ka mo, buligan ta para masulbar ang inyong kaso. Ang kamahin sa payag ni Mayor Nadi Arceo sang Banwa sang Hinigaran. Magapatigayon sang forum sa adlaw sang Huwebes, Hunyo 9, launa sang hapon ang drivers kag operators sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay ONDOC Secretary General Diego Malacad ang First Transport Unity Forum ang patigayonon sa Bishop's Palace diin ilagin imbitahan sandaya Vice Governor Jeffrey Ferrer, Congressman Greg Gasataya, Congressman Stephen Paduano kag incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez. Palayag ni Malacad tuyo sini nga magpabulig sa mga opisyal sa problema sa mga drivers kag operators, labi na ang pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Malacad, posible nga magpasaka sila sang reklamo sa nasyonal. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, wala pa sang driver sa mga pasahero nga salakyan na nakabaton sang fuel subsidy gikan sa gobyerno nasyonal. Suno kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kon Undok, Abril 3 ang nagpasa sila sa listahan ngayon nalakipan sang 21 ka payroll para mangin beneficiaryo sa tag 6,500 pesos nga fuel subsidy nga ginpromisa sang gobyerno. Duwa pa ni Malacad, ang kada payroll ang inabugusan sang 32 ka mga drivers nga ginpili para mahatagan sang subsidy. Duga pa ni Malacad, tubtub karon wala pa sila sa may nabaton kag wala sang may matawgan para sa update bangod wala tagasabat ang mga numero nga ginhatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno pa kay Malacad, paghulat na gid lang ang mahimo nila sa karon ug masolusyonan ang nasambit nga problema. Nagahulat na lang si Vista Alegre punong barangay Jose Maria Leandro Norberto de Leon sang update gikan sa city engineers kag contractor nga Silver Dragon agon mampisa na ang pagkayo sa naguba nga taytay sa puro katilingban sa amuman nga barangay kag natala nga ilisan sang steel bridge. Suno kay de Leon tuig 2017 pa sang naguba ang taytay bangod sa nagluntad nga pagbaha. Dugang pa tuig 2019 sang ginpainan ini sang budget kag ginaprubahan apang gin-realign sa budget para sa tuig 2020. Suno kay de Leon liwat
na aprubahan ang budget sa tuig 2020 apang ginrealign kag ginapain para sa budget sa COVID-19 response. Palayag pa ni De Leon sini nga tuig 2022, ginpasalig sila nga maumpisahan na matapos na award ka nakapasar sa Bids and Awards Committee kag aprobado naman sa 20 milyones o kon ang 20 milyones pesos nga budget para magtukod sa ginabulubanta 80 metros nga taytay kag bag-o nga dalan. Sa mga duga naton nga balita lokal, nagpapanaog sa executive order si Hinigaran Mayor Nady Arceo nga nagamando sa pagpatigan sang clean-up drive sa Banwa bilang isa sa masolusyon kontra sa pagdamo sang kaso sang dengue. Ang clean-up drive ginapatigan sa kada barangay sa Banwa kada Biyernes nga nagasugod nila sa 7:30 sang aga. Sa ang telikdan nga semana, nagpatigan na sang clean-up drive ang LGU kay kalipay naman sang alkalde ang nangin resulta sini. Ang clean-up drive magalawig lamang sa 2 ka semana tubtog may bulong pa sa fogging activities. Sunod kay Arceo, ang Barangay 2 ang may pinakamadamong kaso sang dengue sa Hinigaran. Patag pa ni Arceo, sa Barangay 2 may isa ka creek. Bukod sa pa, nga mahimo ginatiniran sang lamok. Pagkatapos ang clean-up drive, magapatigan man sang fogging operations ang local government unit sang Hinigaran. Wala sang may na-monitor nga pulis kalawag sa probinsya sang Negros Occidental labi na involvado sa illegal nga droga. Sunod kay Negros Occidental Provincial Police Office sa NOCPO spokesperson, Police Lieutenant Abigail Donasco, hindi man perpekto ang organisasyon sang Philippine National Police apang paday nga ginahimo ang tikang agud masiguro nga wala sa nagagamit o kung nagaduso sang illegal nga droga sa bahin sang NOCPO. Dugang pa ni Donasco, damlag lang liwat nga nagpatigayon sang random drug testing ang NOCPO nga kabahin sa ilang programa agud masiguro ang internal cleansing sa ilang hanay. Nagapati man si Donasco nga bangod sang wala untat nga kampanya kontra illegal nga droga sa sulod sang PNP, mas nasadagan na ang kapulisan sa malaing epektos nga madulot sini. Ang NOCPO nagahingyo sa publiko nga magbulig sa paghatag impormasyon angot sa mga pulis nga involvado sa hilikoton kalakip na ang illegal nga panahor. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligid sa tak na ng alas 6. President-elect Marcos nakagastos sang 623 milyones pesos sa kampanya sunod sa ginsumeter niya nga sose. Samtang Presidente Duterte nanawagan, suportahan ang incoming Marcos administration. Ang detalye sa Mabalita National sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami ginagaman nga amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive. Okay, sakay, di ka na to kayo na Doors. Evelyn ni Pumoseno, morning. Greet na kagina kay kay Sir Philip Alonsagay. Greet lang siya, kaya siya nag-upod sa atin. Good morning, Sir Philip Alonsagay. Greet kay Vicky Lau, Action Boy. Vicky Lau. Saan ang apo ni Ma'am Luing na tamyo mo, ay? Wala pa. Birthday sang Adrin ako birthday sang apo ni Ma'am Luisa Luing Melos. Happy 10th birthday, Mavic Jade Gaudite. Happy birthday, Mavic. Mavic at 10th birthday niya. Yes. Bata Big ni Guroy. Siyempre, Mavic yan. Mavic mong Bata ni Big. Oo. Happy birthday sa imo. Happy birthday, Mavic Jade Gaudite. Yes. Kagitam yawon ko lang ang antis ang kay Ma'am Luing Blackson Boy. Si Warlito Nesha kag si Evelyn Pomoseno. Yes, good morning. Christine Menyes Villalobos, may agaman sa imo. Jean Sulgon. Good morning. Tamyaw sa iya hinablos kay Kyril ka Shane Panes Sulgon. Happy 18th birthday today. Uy, happy birthday. Ano pangalan? Si Kyril Shane. Kyril Shane Panes. 18th birthday, di ba? Yes. Kung babae na siya kag sa ngalan niya palang babae. Babae. Good. Kyril Shane. Happy 18th birthday sa imo, Kyril, no? Yes. Happy birthday man kay nablos ba ni Muriel? Si Patricia Lauren Lobaton. Yes. Happy birthday, Pat. Happy birthday, Pat. I-text na ko karon sa utang ko sa imo, ano? Sana all. Kung may number ka na kon. Kung may number ka na kon. Messenger sorry. Messenger ka na. Gintaga mo. Galing kay reply mo siya, galing kay Pat, siling ko i-text, hindi i-messenger. Galing ko i-text, hindi ko sa messenger. Happy birthday, Pat, no? Gracia Hareta. Morning, dira sa may Silay. Okay. Remia Garcia is also watching. Good morning. Thank you. Sige. Atia Kim Eriman. Arada, tsakto? Yes. Si M. Saboso, Araman? Yes. Good morning, sa Mommy imo. Ems. Te ariw kin tamyaw na no. And belated happy birthday man kay Brenda Lobaton, mami ni Juan ni Pat? Muriel. Happy ko ni Pat. Mami ni Muriel, si Mami Brenda Lobaton, belated happy birthday. Yes. Yung tamyaw niya man din si Pat, ano? Pila na si Pat man? Nangita dyan bla? Makota na siya karon Tonta lang karon. Kita gani nga, hindi ko magsabat gani kung messenger. Ay, di ka kaliwag sa kasabat. Hindi ko na gani pag-isin. Ay, di ba mag-isi? Ay, ano rin. Para makita yan nga, ay wala masin ni Action Boy. Amo na guro, wala siya kahata. Amo na guro nga. Likaw. Kasabat. Sige Herdelisa Castillo Mahilom from DSB. Yes, good morning, good morning. Sige. Good morning man kay Roland Guarino.
Monitor sa Paglaom Village. Kag Neneng Guarino Tamyaw Kuman si George Guarino Yes. and the family. Good Good morning. morning. Ra sa inyo. Juvie Monares, good morning man. Kay si Pat Action Boy 21 na siya gali. Ay, 21 na si Pat. Sabi ko, makuan pa lang siya, madibu. Ay, araw ka man. Nga, dibu pa lang? 21 na siya gali. Uy. Kung na mo si Pat, isa ni sa mga nakalabdan sang kuan gali. Sang K-12. Sige lang Ano mo na Pat, K-21 ka natin. Wala ka da mahimo. Ay, ka na mahimo. Ano gidya kung 21 ako? Si Si Manang Mudura, nagkasugid niya 32. 33 na lang wala. 33 sa tingbo na. Tingbo na lang. Si Iada mo Glazel, timprano pa siya gapa. Ano siya? Yada. Ato to sa sinigaran. Ay, Natot sa... ulihin siya ko sa commercial, kay mapag-reach ako no siling ko, gid-glaze. Yan na ulihin pa ko sa greetings na commercial na dayot. Ay, na-glaze man. Sige lang bala. Sige lang bala, kay imo bala nga BFF, karon kaslo na. Ay, Yeah. So, happy wedding day sa kay Sheila. yes, karon nga daw, no? Sa din sila kaslo. Sa sinigaran, gid. Sa church, inigaran na... Ay, hindi. Sa dala sa bahay kubo ko. Nasa iyo ba? Yung Amin ko buskilid. pala, basi mayor, or Ay, hindi. Sa church simbahan, niya. gid. Wow. Congratulations! Happy wedding And, day. Yes, Sheila. Sheila. Tingnan, kwanda ko no kay amot-amot man daw yatag to siya. Ikaw lang na bala, iwada mo to, mo to. Ni ko nga man to. Ano na siya bala? News Center Chief na siya bala. Sa iyang ginaobrahan. Sorry. Nag-level up. Na- Level up! Sige So, happy wedding day. Although nga wala ko kabaton invitation, malakat lang ko to karon niya. Ate, verbal na lang niya pag-invite si mo. Yan, hindi na kinanglan. Na-invite na ko niya kuha na ko niya sang December way pa back rin. in November pa last year. November pag-idjagil Gin padaanan ako nga daan di gin homehaom na lang niya nga gindum na way ko nalimtan lang ang pizza ti hindi ko malipat mo kay ti mga kuan ni sila mo mga langga Kagkasab. Kaga ay mo di isa ka ihada nga si ano ba si Sino? nang Glazel eh. yada ko mana. Mangko Teto to siya. Mangko siya tayo kung may mga burluloy ko kuno mo kumiyara pro to sa apartment. Di alang-alang ni tani nagamba ko si mo last night na nadala pa tani ni ano Maninoy. Maninoy sa liga do ka presilu lang na gawat sa Maninoy nagidyan no sana. Correct. Si nanay niya S. Good morning. Stand by na. Sa Mayo, good morning. Yes, Ma'am Van, morning dra kag Dr. Matt Mayo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nakagasto si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa masobra sa 623 milyones pesos sa kampanya para sa Mayo 2022 ng eleksyon. Paigi sa legal counsel, nag-file si Marcos ng Statement of Contributions and Expenditures sa Consose sa COMELEC. Kaging pahayag nga may kabilugan nga 623 milyones 230 mil 176 pesos kag 68 sentimos ang nagastos ng incoming president. Nasaad man sa SOSE nga nagbaton si Marcos sang 624 milyones 684 mil 320 pesos kag 9 sentimos bilang kontribusyon kag ginapakita nga wala ini sang gingasto nga personal nga kwarta para sa iya kampanya. Ginpahayag ni Attorney Drixel Damatos, miyembro sang legal team ni Marcos, hindi kinahanglan maggasto asang anay senador sa iya personal nga kwarta bagon bayara sila sang sobra sa campaign donations. Nanawagan sa suporta si Presidente Rodrigo Duterte para kay incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nanawagan man ang outgoing President kung tatana ang away angot sa politika kag suportahan ang bagong lideres para sa kadalagaan sa masunod nga administrasyon. Samtang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga handa na ini agod itugyan sa masunod nga administrasyon ang pagdumalas ng gobyerno kag ginpasiguro nga mangin matauhay kag madasig lamang ang transisyon. Magatapos ang Duterte administration sa udto sa Hunyo 30, ang adlaw nga magapungko naman bilang bago nga presidente si Marcos. Ginahinyo naman ni outgoing President Rodrigo Duterte ang militar kag kapulisan nga padayunon ng kampanya kontra ilegal nga droga. Suno kay Duterte, nagakabalaka siya bangon nga sa piyak sa iya mga pahanumdom, mas nagadako kang nagadamo ang ma-recover nga droga sa kapulisan. Nagakangawa man si Duterte sa posibilidad nga magbalik sa pagbaligya sa illegal nga droga ang iban nga pumuluyo bangod sang kapigidohon. Ginako naman sa presidente nga mayara pa sa gihapon sa mga pulis scalawags nga imbolbado sa illegal nga droga. Nagapangabay man si Duterte nga magpadayon sa pagserbisyo ang militar kag pulis sa pungsod kag panumdumon nga ang mga opisyal sa pungsod ang hindi magdugay kung wala nagadugay sa pwesto. Ginpahayag ni Senate President Vicente Sotto III nga nakigsapol ini kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agot sa problema sa illegal nga droga sa Pilipinas lakip ng iya posible papel sa anti-drug campaign sa masunod nga administrasyon. Suno kay Sotto, Mayo 28 sang ginimbitahan siya sang incoming president para sa isa kapag sinapol kag nagpangayo ini sang bulig may angot sa dangerous drugs. Ginklaro naman ni Sotto nga wala sang tanyag sa iya gun mag-intra sa gabinete ni Marcos, partikular ang chairmanship sa Dangerous Drugs Board. Ginanunsyo naman sang militar sa Maguindanao nga ilan na neutralize ang local leaders sang Islamic State. Sa report sang Joint Task Force Central, ipadala kay Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., Commander sang Western Mindanao Command, ginpahayag nga napatay si Abdul Fattah Omar Alimude alias Abu Huzaifa sa special operation sang Lunes nga adlaw Hunyo 6 sa Datus Saudi sa Banwa sang Ampatuan. Ang operasyon ng ipinagawan sa 601st Infantry Brigade, 40th Infantry Battalion kag Intelligence Unit sa may crossing Salbo, barangay poblasyon sa Datus Saudi Ampatuan. Sunod sa otoridad ang napatayang napatihan spokesperson sa Islamic State East Asia. Base sa intelligence report, si Abu Huzaifa ang in charge sa financial transactions sa Dawla Islamiyah Philippines sa Central Islamic State leadership. Ginatugyan na kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung ipabili na kung ilisa ng It's More Fun in the Philippines nga slogan sa Department of Tourism. Suno kay incoming Tourism Secretary Cristina Frasco, interesado si Marcos nga paayuhon ang overall tourist experience sa Pilipinas sa domestic man o kung foreign tourism. Dugang pa ni Frasco nga agud masiguro ang recovery sa tourism sector nga napektuhan sa COVID-19 pandemic. Kinahanglan sa gobyerno nga mag-invest sa pagpaayos sa mga infrastruktura kag pagpahapos ng access sa mga tourist site. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Happy birthday lang sa kay Patricia Lauren Lobaton. Happy birthday, Pat! Karon nga adlaw. Happy birthday, Pat, and congratulations sa imong impending President-elect sang Mascom Society sang UNOR. Happy birthday, Pat, and congratulations. Kag happy wedding day man sa akon mangin ihada na. Yes. Si Sheila Hilera. Hilera, ano?
Karon pa na iya Karon kung matapos. yason ganit, ano ba? Karon pa na iya. Ano na lang? Ilang bala. Karon na lang. Karon na yan. Happy wedding day sa imo, Sheng. Yes. Karon nga lang. Dira sa Banwas ang Hiligara. Standby na sa action report sa second portion. Upod action Fred Salanga. Palagay naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Life Extension.